Yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano iningaw taso ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagin sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets.
likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum. Bombo Radio Bacolod. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mahalin ang akon isa kakabulig. Si Tisay. Mapauli siya sa ila, kayang iya iloy nagamasakit. Siya ang maatipan sa iya iloy. Kag kung gusto mo nga magtrabaho diri, ikaw ang ibulos ko sa iya. Oo, Ma'am Virgie. Gusto ko gid nga makakita sang trabaho. Madamo gid nga salamat, Ma'am, ha? Ay, Ma'am Virgie? Ruby, pakadtuan diri sa akon si Soledad. May ihambal ako sa iya. Oo. Oo, Ma'am Virgie. Hamak mo, ina. Hindi lang kay matulog ka diri sa isa ka gabi. Ginkuha ka pa niya nga maid bilang bulos kay Tisay. Oo man. Kag nalipay gid ako, Ruby. Kag salamat gid, ha? Kay may trabaho na ako. Salamat gid, Ruby. Wala sang anuman Micaela, sugod karon. Makabigay kita nga duha nga mag-utod, ha? Ati, oo, Ruby,
Amo man inang gusto ko. Kabalo ka. Wala ako sang utod nga babayi eh. Pulos mga lalaki ang utod ko. Amo gali. Kung day off ko, mapauli ako. Kag dalun ko ikaw. Ipakilala ko ikaw kay nanay ah. Kag sa mga utod ko. Sige ah. Gusto ko man ina Ruby. Gusto ko man nga makilala sila. Suno kay Mikaela. Hindi maluyag ang iloy niya nga makita siya. May sala bala siya nga nabuhat. Wala siyang iloy nga makabuhat sina sa iya anak. Apang may batasan ako, nga ginarespeto ko ang matarong sang isa ka tao, bisan pa nga ano siya. Bisan ano pa siya. Apang si Mikaela, hindi siya nawong maid. Matahom siya. Kag may ginalikom siya. Apang wala ako nagapamilit kung ano man ina. Mamag-an ang akon buot sa iya. Kag nakita ko nga mabuot siya eh. Kag natabuan nga manughalin ang akon isa ka maid. Kag amo ina nga ginkuha ko siya. Karon, wala na ako sang problema. Wala na sa makapugong sa akon nga masolo ang manggad ni Mamerto. Gago siya. Ang tanan niya nga manggad, suno sa iya katapusan nga panagubilin. Ginhatag niya kay Alona. Kag kuno kagwa si Alona sa kumbento, siya kuno mapalakat sa iya negosyo. Kag ako, bilang iloy ni Alona, magabaton lang sang pensyon kada bulan. Pensyon nga hustuhan lang sa akong kinahanglanon. Kag hindi ko maggamit, ako di bakal sang lalaki nga maluyagan ko. Oh, kun amo, nakahibalo siya sang amon ka ang tanan ni Raymar? Oh shit. Bisan makahibalo pa siya, wala ko sang labot. Patay na siya. Kag si Alona, hindi siya maghandom nga magpakikita sa akon, kay patyon ko siya sang kastigo. Kag nakahibalo ako nga sundo niya ako. Nahadlok siya sa akon eh. Tumanon niyang akong ginahambal sa iya, nga hindi niya paggamito ng ngalan niya nga Alona Samson. Kuning gamito niya, amo ang ngalan nga Mikaela. Kung mag-ama sina, sa ano siya makakonek sa iya pagkatao sa akon? Pagwaon ko, nga nagsulod siya sang lubos sa pagkamadre. Kag nagmongha siya dito. Mayong aga, ma'am. Nagsiling si Manang Solidad nga ginpatawag mo kuno ako. Aho. Magpungko ka. Oo, ma'am. Nagsiling ako nga kuhaon ko ikaw nga kabulig. Kag gusto ko nga makaibalo ako sang background sang akon kabulig. Ano, ma'am? Hindi ka magkahadlok. Pila man lang kabutang ang luyag ko nga mahibalaan. Ano ina, ma'am? Nagsiling ka nga nagsulod ka sa kumbento. Ginpasulod ka sang imo iloy. Oo, ma'am. Sa ano nga rason?
Wala ako makahibalo, ma'am. Nagsugod lang ang iya kaakid sa akon. Sang ano? ang akon amay. May kilala nga mga negosyante. Kag naga-order sila sa mga products ng Samsung Industries. Kag isa na sila si Raymore. Maambong siya nga lalaki. Kag sugod sang makita niya ako. Wala na siya nagahalin sa akon tupad. Kung ara siya sa amon balay, gusto niya ako nga mahambal. Apang wala ako nagagwa sa akon hulot. Kag isa ka bes. Nagkadto ako sa garden. Kag mainit ato nga panahon. Luyag ko nga maghaklo sang mabugnaw nga hangin. Kag sang hinali lang. Nakibot ako sang makita ko siya sa akon tupad. Naghandom ako sa paghalin. Apang hinali lang niya ako nga ginhakos. Kag ginguyod sa madulom nga bahin. Kag sa sobra ko nga paghinpadlos, natumba kami sa duta. Kag siya, naghahapa sa akon. Kag sang hinali lang, may nagbutong sa iya. Si mama ang nagbutong sa iya. Kag amo ato nga nakatindog man ako. Gani naghalin si Raymore, nga wala na sang paalam. Nagsiling si mama, nga amo ato ang akon maagom. Sa akon ginbuhat sa pagpaikrat sa mga lalaki. Kag hindi siya magpati. Nga ginhandom ako nga ripon ni Raymore. Kag hindi lang ina. Ginpakita pa niya sa akon amay. Ang ginpinta ko nga lalaki. Lalaki? Sino nga lalaki? Wala ko siya makilala, ma'am. Nagkadto ako dito sa lagon. Tungod, madamo dito sang matahom nga mga view. Ginasketch ko. Kag ginahimo nga dekorasyon sang akon amay. Ginahimo niya nga dekorasyon sa iya produkto nga plato. Kag ano pa nga human sa inamil. May jutay dito nga lagon nga matinaw ang tubig. Kag hindi matita ini. Bangod na palibutan ini sang mga matahom nga mga tanom. Nagdugang pagid ang akong pag-sketch. Sang makabati ako sang tao nga nagtampisaw sa tubig. Kag nakita ko ang isa ka lalaki nga nagasalom sa tubig. Sang magbutwa siya, nagtangla siya sa langit. Kag ang iya buhok, ginapalid-palid sang hangin. Daw si Neptuno siya nga nagbutwa sa tubig. Si Neptuno, ang Diyos ang kadagatan. Kaambong sa iya nga lalaki. Wala nagahalin ang akon panulok sa iya. Samtang ang akon kamot, nagahingago sa pag-sketch. Sang iya kabugusan sa papel. Luyag ko nga makapture ang bugos nga view sa papel. Bangod, talagsahon nang inimatabo sa kabuhi sang isa ka pintor. Sang matapos ko ang akon sketch, naghinay-hinay ako sa paghalin. Kay basi kon maakig siya sa ginabuhat ko. Nakapalayo lang ako sang pila ka dupa. Sang makabati ako sang tingog niya nga nagasinggit sang hoy. Nagsiling siya. Nga wala kuno ako sang batasan. Naghalin ng kuno ako nga wala magbayad. Ginsiling niya, ina? Oo, ma'am. Apang nagpangayo ako sang pasaylo sa iya. Apang ginhawiran niya ako. Kag may ginauyatan siya nga latigo sang kabayo. Gintukis niya sa kalalangan sang latigo ang sidsid sang akon bayo. Gintukis niya ini hasta sa akon paa. Kag sa tiun nga ato, nakabati ako sang tingog sang tawo. Samtang nagatalas ako sa jutay nga banas. Nagbalikid siya. Kag ginhalingalitan ko ato. Nagdalagan ako pakadto sa amon balay. Kag ano ang natabo? Ginlagas ka bala niya? Wala na.
Sang magbalikid ako sa iya, wala na siya. Apang ang gin-sketch ko nga ato, nakita ni mama. Ginakigan niya ako, nga naghimo ako sang amo sadto nga sketch. Hublas ang lalaki nga ato. Kag nagbakod ang kaisipan sang akon iloy, nga malain ko no ako nga babayi. Kag ginatawag niya ako nga manyak. Ano? Amo ato ang ginsiling niya sa imo? Oo. Kaginsulod nila ako sa kumbento. Agud nga madula kuno sa akon kaisipan ang mga lalaki. Kag mangin isa na ako kamabuot nga babayi kung magwa ako sa kumbento. Kag ano ang siling sang imo, amay? Ayhan. Nagpati siya sa kay mama nga ginahambal. Wala na siya gani nagapakita sa akon. Kagintugyan na niya ang tanan kay mama. Ginhatag ni mama ang akon sketch sa kay Mother Superior. Kag nagsiling si mama. Nga sunugon ko no ni Mother Superior ang mga sketches. Kaya to sang yawa. Kag sa sulod sang 4 ka tuig, wala kit siya nagtuaw sa akon. Ginapahibalo lang siya ni Mother Superior sang akon kahimtangan sa kumbento. Kaginsunog man bala sang madre ang imo sketches? Wala. Gaa. Wala man siya kuno sang nakita nga malain sa mga sketches ko. Kag nagsiling si Mother Superior nga padayunon ko kunong ginabuhat ko. Bangod regalo kuno ini sa akon sang mahal nga Diyos. Sa diin na ang mga sketches nga ato? Ato sa kwarto ko, ginbutang ko sa idalom sang katre ko. Kuhaa ato. Luyag ko nga makita. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo!